Ohon, mangayo sang bulig ila binagid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nakahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Mas
sami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa inalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo!
His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat to. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan, mahimo ka magsiling Damo gid. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligat sa takna ng alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kisa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 28 sa bulan sa Nobyembre sining tig 2021. Sa ating Christmas countdown, 27 days to go before Christmas. Kagkaroon sa ato nga mga headlines, sa ato nga pangunang nga balita lokal. Siyam katuig nga bata nga babae nga na-report nga missing na sapuan nga nagahambyangon sa bakante nga lote sa barangay Takuling matapos ginpukpok sang bato sang abyan sang amay. Biktima naka-intubate sa karon sa ospital. Suspetsado sa pagpukpok sa ulo sang siyam katuig nga bata nga namising sa barangay Banago, nagsungka sa kapulisan tuman ang paghinulsol sa ginhimo. Ginikanan sang siyam katuig nga bata nga ginlampusan sang bato sang 4 ka beses sa ginbilin sa barangay Takuling, desidido nga magpasaka sang kaso sa suspetsado. Negros Occidental nakarecord sang 25 ka panibago nga kaso sang COVID-19, Bacolod City nadugangan sang 20. 50 anyos nga lalaki patay matapos gintambangan kag ginlutang sang wala pa makilalan nga mga suspetsado sa Cadiz City. Samtang sa ato nga balita national, rekomendasyon nga pagban sa mga biyahero nagikan sa Hong Kong ginpasa na sang Department of Health sa NIATF. Kapin 30,000 volunteers nga nakaperma na para sa 3-day national vaccination drive nga patigayunan sa Nobyembre 21 tubtob Desyembre 1.
Masobra 1.7 million doses ang AstraZeneca COVID-19 vaccine nga gindonar sa United Kingdom nagabot sa Pilipinas kahapon. Samtang sa ato naman nga balita sa international, 61 ka mga persona nga nagabot sa Amsterdam sang Biyernes sakay sa duha ka flights na gikan sa South Africa nagpositibo sa COVID-19. OFW sa Cape Town, South Africa, ginpahayag nga ang probinsya sang Gauteng lang ang apektado sa Omicron variant sa pungsod. Samtang sa balita sa negosyo, oil price hike, klauman sa masunod nga simana. Balita sa hinampang, POC nagmando sa Ethics Committee nga sugura ng investigasyon sa funding issue kung sa diin involvado si Paul Volt, Ace EJ Obiena kag Patafa. Sa balita sa entertainment, Miss Universe Philippines 2021 Beatriz Luigi Gomez nagpadulong na sa Israel agad mag-compete sa Coronation Night sa Desyembre 12. Sa balita sa espesyal, empleyado sang isa ka bakery sa Nebraska nakabaton sa masobra 100,000 pesos nga tip nagikan sa isa ka customer. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligal sa taknang alas 6 sang aga. Sa liwat, nagahatag kita sang katahuran sa tanan mga nagapamati sa 630 kHz sa linsuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalanta kung nagapamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, mga official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaron sa detalye na sa mga balita, upo ang inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second. Kagkaroon kadto na kita sa atong mga nagapanguna kag detalye na sang balita lokal. Kapen alas 13:30 kahapon sang hapon, sang nasapuan ng siyam katuig nga bata nga babae nga gintaban sang isa ka lalaki gikan sa ila puluyan sa Purok Kitahanon, Barangay Banago. Kag ini ang may pila sa ulo tugas sang paglampos sang bato. Ang biktima gid kilala kay alias Bulane, isa ka grade 3 student ang nasapuan niya nagahamyangon sa Zircon Street, City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Nahibaluan niya ang bata ang nakablatter nga missing sa Bacolod Police Station 3. Kag ini gintaban sang abyan sang iya amay kapin alas 9 sang aga sang Biyernes. Ang suspetsado nagsungka naman sa Bago City Police Station nga muman ako nga amo ang nagtudlo kung sa diin sinigid bili ng biktima nga rason agad matumod kung sa diin ini pangitaon. Suno kay Ramil Villarosa, nagapanghilamon ini sang may nakita nga duha ka mga lalaki nga nagpahayag may ginapangita nga bata nga babayi sa lugar. Gani nagbulig ini sa pagpangita. Tubtub sa ila nasapuan sa bahin sa mga kakahuyan, kag ini ang may pila sa ulo ilabi na sa nawala nga bahin sang guya, kag ini ang ginhawa pa. Suno kay Villarosa, siya pa ang nagpaypay sa bata tubtub sa mag-abot ang ambulansya. Payag sini nga nagapiyong ang mata sang biktima apang nagaresponder pa man ini, apang makita gid sini ang pag-agunto sa kasakit sang bata. Dugang pa sini nga kaangay nga nakagapos ang bayo sini sa iya nga isa ka kamot, gani ginalantaw sang nagbulig nga nagbato ang bata. Naluoy man ini sa bata bangod sa samad nga naagom apang makabig man sini nga maisog ang bata nga si Bulane. Bangod apisar sa iya nga sitwasyon kag nagahibi ini, nagakalma man ini sa tion nga iya hambalan niya maguntat sa paghibi. Apang bata ang dugay-dugay na lang nga nagapamwersa nga ginalantaw ni Villarosa, mahimo nga nagakadumduman sini ang natabo. Ang suspetsado ang kilala kay Sherwin Trava, ang gin-turnover naman sa Bacolod Police Station 6 nga mo ang maga-imbestigar sa kaso bangod sa ila nga area na sapuan ang biktima. Sa karon padayon pa ang ginatumod ang medical bulletin sang bata. Ang population ng South Africa Gaano gisega kun to gisa sa ginabat sa ganya. Alas 9 pa kuno number sang duato mo, yung sugod nila pangita. Way guro na labot kay guro gabato sa guro kay kita uya kamot ga pamirsa mo mo. Pinapadalik wa sila kay gatulo na luwa gina pangamuyo ako sa mo. Di ko mabuhit man sa guro. Ang kaban sa pagpahayag ni Ramil Villarosa, isa sa nagbulig sa pagpangita kay alias Bulane. Samtang ginkumpirmar sa investigador sa Bago City Police Station nga nagsungka sa ila ang suspetsado sa paglampos ng bato sa siyam katuig nga bata nga si alias Bulane sa Zircon Street, City High Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Suno kay Police Staff Sergeant Armando Araw Jr., ang suspetsado ang kilala kay Sherwin Trava alias B-Boy, 33 anyos, kag residente sa Santa Catalina High, Block 41, Lot 26, Barangay Lagasan, Bago City.
Ini ang nagsungka sa Bago City Police Station kaupod ang pastor sa ila simbahan nga si Pastor Randy Rosarita. Santo sa panaysayon sang suspetsado, ginako sini nga ginhagad niya si alias Bolane nga magupod sa iya kag magabakal ang mga inisang tinapay. Ginupod man sini ang bata sa pagpakigkita kuntani sa iya nga nobya sa City Heights Subdivision, Barangay Takuling. Apang pagdangat sa lugar, nakita ni Trava nga nagsulod ang nobya sini sa Takuling Court na isa ka lodging house upod ang iban nga lalaki. Bangon sa kainit, ginalantaw nga ginpaokpan sini sang kaakig ang siyam katuig nga bata kung sa diin iya nga ginsunod-sunod o kung ginsunod-sunod nga ginhanusan sang bato. Matapos ang krimen, gilayon man sini nga gintrapo sa mga dahon ng iyang mga kamot, agod nga mapalos ang dugo kag naglumpat sa pader agod magpalagyo. Gilayon ini nga nagpuli sa Bago City kag nagdiretso sa Baptist Church nga iya ginatambungan kag didto na nag-ako sa ila pastor sang iya nga kasalanan. Bangod sini siya ang gin-turn over sa kapulisan kung sa diin ginapahayag man sini nga tuman ng iya paghinulsol sa nabuhat sa bata. Nahibaluan nga si Trava ang tumandok sang banyo sang Pulupandan kag nagsaylo lang sa puloy-an sa Bago City. Suno kay araw nag-ako man ang suspetsado nga nagagamit ini sang illegal nga droga sadto apang ang ulihi sini nga gamit ang nakaligad pa nga binulan. Dugang pa sang investigador nga nag-attempt man ang maghikog ang suspetsado apang wala na dayon. Ini ang transfer na sa kusdiya sang Bacolod Police Station 6 nga nagauyat sang kaso. Pagkatapos ang insidente dito, ginampusan niya ni kunong bata, suno sa iyasang bato, nagpulit siya sa ila sa may lagasan, tapos nagkadto siya sa ila simbahan, tito sa nagtiner. Tito na siya kay pastor kung may problema siya. Ginupo dyan ng bata, mabakal sila kuno tinapay, suno sa iya, tapos nagkadto ni sila sa may City Heights para magtabo kuno sa iyang amiga-amiga. Suno sa iya, tapos ang iya kunong amiga pag-abot, nagsulod kuno sa Takuling Court. Pagsulod sa Takuling Court, amo na to daw na lain kuno pamatsa gidayon, muto na pokpa niya kunong bata, suno sa iya. Ang kabahin sa pahayag ni Police Staff Sergeant Armando Araw Jr. Case Investigator sa Bago City Police Station. Samtang, ginaprepara na sa Bacolod Police Station 6 ang mga dokumento sa pagpasaka sang kaso sa suspensado. Sunod kay Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6, kaso nga prostrated homicide ang iyang pag-aatubangon apang gina-checker pa kung ginhimuslan sini ang siyam katuig nga biktima. Sunod kay Estopa, yara na karon sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang biktima kag gina-intubate ini. Ato nga victim, para naman sa Corazon Locsin. Update na ato ng iyang medical update sa subong oras. Kaya ato nga institutor ang case, pinapaprepare ko naman kung ano ang mga documents nila na pwede natin i-file niya. Ang kabayan sa pahayag ni Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6. Desidido ang iloy sang siyam katuig nga biktima nga si alias Bulane nga pasakaan sang kaso. Si Sherwin Trava nga ginaligar nagtaban diri kay naglampos ang bato sa guya sang biktima sa makapila ka beses. Sunod kay Baby Jane Caldino, iloy ni Bulane gabi na ini nakahibalo nga wala ang iya nga bata sang siya ang magpauli. Gikan sa iya nga trabaho nga pagpamulad sang oga sang Biyernes. Sa ila nga pagpangita sa siyam katuig nga bata nga babayi, nakasugid naman ang pakaisa sang bana sini nga nakita niya nga nag-upod kay Trava ang bata. Wala naman natingalang tiyo sang bata matapos na ginpahayag sini nga abyan sang iya nga amayang iya nga ginaupdan. Sunod kay Baby Jane, ang suspetsado ang may pakaisa sa ila lugar sa Purok Kitahanon, Barangay Banago nga masami sini nga ginapadulungan. Bangod pakaisa man sang amayang gingkatuan sang suspetsado. Gani sila ang nagkilalahay kay nangin mag-abyan man. Sunod pa kay Baby Jane, nag-ayo pa ang suspetsado nga sa ila lang anay balay. Sa nakaligad bangod sa aligasyon sini nga ginaubos ang iya nga pakaisa ang iya nga kwarta kundi dito ini magtiner. Gani ginatipan man ini sang amay sang biktima. Payag sang iloy nga sang ila nahibaluan nga nadula ang bata. Gilayon man sila nga nag-report sa Bacolod Police Station 3. Apang ginpabalik lang ang mga ini bangod wala pa nagdangat sa 24 oras. Nagsigi naman ang mga ini sa pagpangita tubtub sa baybay kung sa din ini masami nga nagalagaw. Kasubong man sa iya nga mga abyan. Gintawagan man sang iya nga bana. Ang suspetsado sang matumod nga ini ang ulihi nga kaupod sang bata. Apang sabat lang sini nga ginbilin niya ang siyam katuig nga bata. Kagilayon man sini ginpatay ang tawag. Liwat nila nga ginblatter ang kaso alas 10 kahapon sang aga. Suno sa iloy ang suspetsado ang malapit gidman kag mahilig magdugsing sa mga kabataan nga babae sa ilang nga lugar. Panindugan sang iloy nga dayonon gid sa mga ini ang pagpasaka sang kaso batok kay Trava. Bahay sa naglisensya, gintagwan sa kay pangitan sa gintagwan sa. Paano mo nang imbilin ko na ang bata. Dising ko bibilin mong bata, wala di. Tapos kagadugay-dugay gimpatayan na. Hilig mo sa bata, gadugay dugsing. Napabayaan mo na naman kagadugsing mo kasi ang bata ko na ya. Para man sa mga amigo na ni Papa. Siguro ba sa kaalo sa namong kaso.
Ang kabayan sa pagpahayag ni Bibi Jane Caldino, iloy ni alias Bulane. Tuman ang kalain sang buot sang amay ni alias Bulane bangod sa ginbuhat nga paglampos sang bato sa guya sang iya anak sang ginakabig sini nga abyan nga si Sherwin Trava. So kay Ian Caldino, amay ni alias Bulane, ginpost nila ang itsura sang suspetsado kag sang ila nga bata sa Facebook. Sang ila ini nga ginapangita tubtob sa may nakapahibalo sa ila nga nagsurrender si Trava sa Bago City Police Station. Pahayag sini nga nangin abyan sini si Trava bangod ba sa mi ini nga nagakadto sa iya nga pakaisa sa ila lugar sa Purok Kitahanon, Barangay Banago. Bangod sa malapit ini sa mga bata nga babayi, ginalantaw sini nga amo ang rason kung nga wala nagduha-duha sa pagupod ang ila nga bata. Suno pa sa amay, pagpauli sini alas 3 sang hapon, gipamangkot pa niya kung nakapanyaga na ang bata apang ginsabat man sang iloy nga nakakaon na ini, gani wala ini nagpinsar nga alas 9 sang aga pa lang sang gintaban ini sang suspetsado. Natingala na lang ang amay nga nag-brown out na wala pa ini gihapon nagpauli kag wala na ini nakapalapit sa iya nga nagakaandan adlaw-adlaw nga nagapangayo sa iya sang kwarta. So sa amay, ginusoy Manila ang mga lugar nga masami ginpadulungan ni Trava. Ginpadulungan naman sang pakaisa sini ang Bago City Police Station kasunod sang pag-surrender sang suspetsado kung sa diin napuga Manila ini nga isugid kung sa diin gindala ang bata. Ginpinsar pa sa mga ini nga patay na si Bulane santo sa pahayag ni Trava. Tubtob sa nakabaton sila sang report nga ang bata ang nasapuan sa City Heights Salvation Barangay Takuling nga may pila sa ulo tugas sang paglampos sang bato. Gipayag man suno diri ang sang suspetsado nga wala sini ginhimuslan ang bata apang santo sa amay ini ang matumod man sa medical record sang 9 anyos nga critical sa karon sa ospital. Nagalain man ang buot ni Ian Caldino, ilabi na nga ang abiyan ang nangin pagkabig niya sa suspetsado. So sa amay ginpatulog niya pa ini sa ilabalay kag ginapakaon apang kalainan o kon kalainan ang ginbaylo sa ila bata nga babayi. Ginapabangkot man sini kay Trava kung anong iya nahimo nga sala, kung nga nahimo sini sa bata ang krimen, apang nagahibi lang ini kag nagapangayo sang pasaylo. Tol, hindi lang nga amigo ang kabi ko si mo. Sunto nga amigo, gin pa tulog na pa sa balay ko. Gin pa kaon kung gusto mo makaon. Tanan tol gin ano ko si mo kayo ko. Amo pa na ganimo mo sa bata ko. Kung si tol pa, di sa ako na magsabat. Gabi ko nang gugulaab ya. Kaglaga ang bal sa pasensya lang at ul. Amo nang ambal. Tinga ko nga sa ano ganimo ko si mo nga sala. Uway ko man ko ganimo mo sala. Ang kabayan sang pahayag ni Ian Caldino, amay ni alias Bulane. Nagahilibio niya nagapangayo sang pasaylo ang suspitsado sa paglampos sang bato sa 9 anyos nga si alias Bulane nga nasapuan sa Zircon Street, City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Sa interview sang Bombo Radio kay Sherwin Trava alias B-Boy, 33 anyos residente sa Santa Catalina, Block 41, Lot 26, Barangay Lagasan, Bago City, ginakonsensya siya sa iya nahimo sa bata nga santo diri, tugas ang pagpangimon sa iya nga nobya. Payag sang suspitsado nga ginahagad sini nga magbakal sang tinapay si Bulane. Sang yara ini sa Purok Kitahanon, Barangay Banago, tubtob sa ini ang nakikita sa iya nga nobya sa City Heights Subdivision, Barangay Takuling, agud magpangayo sang kwarta. Sang ginabalan sang suspitsado sa bata nga madasig lang ini kay magabalik man gilayon. Nagdesisyon sunod diri si Bulane nga magupod sa iya. Sunod sa iya kaangay nga pamilya na ang pagkabig sini sa biktima. Pay sang suspitsado nga kalabanan sa mga kabataan sa Purok Kitahanon, Barangay Banago ang malapit sa iya. Tubtob sa nakita mismo sini ang pagsulod sang iya nga nobya sa Takuling Court nga isa ka lodging house sa upod ang lain nga lalaki. Plano kuntanin ni Trava nga hulaton nga magwang iya nga nobya agud kumprontahon apang sa nagpanghagad na pauli si Bulane. Didto na ka nagdulom ang iya nga panulo kag napauk pa ng bata. Sunod diri masubra naman sila isa ka tuig sang nasambit nga nobya. Payag sa suspitsado nga wala na ini nakahibalo sa iya nga ginahimo. Bangod nagasulod lang sa pinsar sini ang pagtunto sang iya nga nobya. Ginpinsar man sini nga napatay niya si Bulane bangod wala na ini nagahambal. Kasunod sang paglampos niya diri sang bato sang 4 ka beses. Bangod sa kakulba ginpili ni Trava nga magpauli sa Barangay Lagasan, Bago City kay magpadulong sa ila simbahan agud ipangamuyo ang nahimo nga sala. Nagpadulong man ni sa ila pastor agud ipakigbahin ang iya nga problema kung sa diin siya ang ginupdan agud magsungka sa Bago City Police Station. Gindugang man ni Trava nga wala sini ginhimuslan ang bata. Ginako man sini nga nagagamit siya sadto sang illegal nga droga apang sunod diri kapin 5 ka bulan na ini nga wala makagamit. Tuman naman ang pagpangayo sinisang pasaylo sa mga ginikanan sa biktima nga iya man nga abyan. Suno kay Trava, hindi man sinaging gusto ang natabo sa bata. Sa bata. Konsensya ka?
Grabe, gid. Wala mo mapalugan sa akong kagalingon nga. Ano mo, pag muna silos lang to sa biga ko nga nagsulod sa Tacoling Court nga. Plano namon magkitanay kami. Pero ibang gali ang gid. Tawo niya. Napangayo gid ko sa patawad. Kaginuls lang gid. Ang kaban sa pagpahayag ni Sherwin Trava, suspetsado sa paglampos ng bato kay alias Bulane. Samtang 25 ang panibag-o nga nagdugang sa kaso ng COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental kahapon, samtang 20 naman ang nagdugang nga kaso sa syudad sang Bacolod. Sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 610 nga ginpagwa sa Department of Health Center for Health Development Western Visayas, nadugangan sang 64 ang kaso sa Region 6. Sa nasambit nga numero, 3 diri ang nagikan sa Capiz, 3 sa Guimaras, 11 sa Iloilo, 25 sa Negros Occidental, 20 sa Bacolod City, kag 2 ang nagdugang sa Iloilo City. Bangod diri nagdangat na sa 145,508 ang kabugusan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas, unsa diin nadugangan sang 146 sa mga nag-alayo sa balatian, ganiyara na sa kabugusan nga recoveries sa 137,508, samtang nagdangat naman sa 3,606 ang death toll matapos madugangan sang 64 ang nagtaliwan bangod sa virus. Sa karon mayara na sang 492 ka mga active cases sa Bacolod, samtang 1,274 naman ang aktibo nga kaso sa Negros Occidental. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, patay ang isa ka 50 anyos nga lalaki matapos gintambangan kag ginlutang sang wala pa makilala niya mga suspetsado sa Barangay Luna, syudad sang Cadiz. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Alfonso Prescia, Deputy Chief of Police ang Cadiz City Police Station, nagapadulong sa iya nga manuka ng biktima nga si Romulo Singson, kag ginadrive ang iya nga tricycle sang hinalilang ini nga gintambangan kag ginlutang sang wala pa makilalan kag nahibaluan kung pila kabilog nga mga suspetsado. Naigo ini sa likod kag naglusot ang bala sa iyang aliog subong man sa kilid nga naglapos sa dughan. Kini nga gaw pa ini dala sa ospital apang gindeklaran na nga dead on arrival. Sa karon madamos ang anggulo ang ginalantaw ang kapulisan tuhoy sa motibo sang krimen. Lakip na diri ang pending nga kaso sang biktima. May na-dismiss man ini nga kaso kung sa diin ginaaligar nakapatay ini apang wala na lang gindayon sang pamilya ang reklamo. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan. Ang biktima naton ma'am nga si Romulo Singson, nagpakadto ni siya nga kumabala mamaw sa iya nga farm. Di may mga manok man siya dito. Samtang sa travel siya sa may dalan pakadto dito sa ila, aligin tambangan siya ma'am. Tapos yung tiro siya. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Lieutenant Alfonso Prescia, Deputy Chief of Police ang Cadiz City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligat sa tak ng 6 sang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kay sa liwat, kami inyong mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second. Kag karon mga kabombo, ato naman niya katuan ang aton nga mga detalye na sa aton nagapanguna nga balita national. Ginrekomendar sa Department of Health o DOH ang pagban sa mga biyahero nagikan sa Hong Kong matapos na detect sa teritoryo ang B11529 coronavirus variant. Naging deklarar nga variant of concern sa World Health Organization. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, ginkonsiderar na kag nagsulat na sila agad irekomendar kay Executive Secretary Salvador Medialdea nga kung pwede ini mahimuan sang tikang agad makasiguro nga hindi makasulod ang variant sa pungsod. Una na ginaprubahan sang Interagency Task Force ang temporaryo nga suspension sang inbound international flights nagikan sa South Africa, Botswana kag iban pa nga mga pungsod nga may local cases o kung kaangay nga detection sang Omicron variant pila ka semana antes ang Christmas season. Sunod siya kinahanglan nini nga respondihan bangod Christmas season kag dapat nga matun-an sang maayo. Sunod kay Duque, iya pa ginahulat ang amendment recommendations ang IATF nga nag-aprobar sa Office of the Executive Secretary. Sunod diri dapat nga maghalong kag ang eksakto nga paghalong ang mga hugot nga international border controls. Ginpahayag sa Department of Health nga kapin 30,000 ka-volunteers ang nakaperma na para sa 3-day national vaccination drive nga patigayunon sa Nobyembre 29 tubtob Desyembre 1. Suno ka DOH Health Promotion Bureau Disease Prevention and Control Bureau Director Dr. Beverly Ho, nakalipay sini nga kapin 30,000 na ang nag-volunteer kag nagpakigangot sa karon sa ila local government units. Apang kaminado ini nga kinahanglan pa sang dugang nga volunteers. Una na nga gipahayag sang gobyerno nga nagakailangan sila sang kapin 160,000 ka volunteers para sa national vaccination drive. So kay Ho, hindi kinahanglan nga may medical background antes mangin volunteer, bangod mas kinahanglan ang educators kag ang mga nagabulig nga mga mag-register, mag-orient, kag mag-obserbar sa sites sagod nga mabuligan ang traffic kag mag-encode. Ginpahayag sa National Task Force Against COVID-19 kag National Vaccination Operations Center nga ilang gin-adjust ang target vaccination output para sa 3-day vaccination campaign sa 9 million jobs sa una nga 15 million. Samtang ginpahayag naman sa NTF kag NVOC nga isa pa gid ka-round sa 3-day vaccination drive human Desyembre 15 tubtob Desyembre 17. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Kakaroon mga kabombo, ato naman niya kantuan ang ato niya Bombo Patrol Reporter, Bombo Carla May Defensor, para sa ato niya bisa sa subong nga adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piyak na linya, Bombo Carla, please come in. Yes, babasali. Live kita diri subong sa Our Lady of Live kita diri subong sa Our Lady of Candles. Kumusta sa karon ng sitwasyon dira Bombo Carla? Temporaryo nato no gina-adjust ang aton nga linya kay Bombo Carla May Defensor kay sa subong nga Domingo no mga kabombo sa mga nagapadulong dira sa simbahan nagud nga magsimba sa subong nga Domingo siguraduhon gid naton nga mayara kita sang proteksyon sa aton nga mga kaulgalingon kaangay na lang sang pagdala abi sa mga payong nga hindi naton mahibaluan ang tiyempo sa karon mga kabombo kun kaisa hinali na lang nga nagaulan parehas kay nasang aga nga daw kadamol gid sang ulan sa gwa mga kabombo kabay pa nga aton nga mga pumuluyo mangin handa man kita sa aton nga paglugayawon diri sa syudad sa Bacolod sa mga magasimba sa subong nga adlaw. Yara na no liwat sa piyak nga linya, Bombo Carla, please come in. Yes, ang mamasal live kita diri subong Our Lady of Candles sa subong nga adlaw babasali ka kay experience kita sa pagulan-ulan sa subong. Pero sa gihapon ang ating siling nga makauturan ang nagpapadulong sa gihapon diri sa simbahan sa Our Lady of Candles babasali sa subong at ang mga simba Tiyaga pa ini sila ang naghibok na magpadulong diri sa simbahan para magtambong sa Santos nga misa Bombo. Dahil dito ba masali magkasugod na ang Santos nga misa. Una kag balatyagon paagi sa pagpartisipar sa mga salabton kag kalantahon.
Palihog magtindog ang tanan kag aton sugalawon ang Ginoo sa persona sang iya ministro, Monsignor Felix Pasquin. Magsinadya langit katuta, itatama, ibalak sa bukos na katawan, o sana sa itaasan, maghinugyaw sa kagamion, ang Ginoo nag-abot na. Maghanda kang isinggit, ibantala sa kalimutan. Magsinadya ang langit kang duta, itamag ang pag. Ibalapnag sa bukos ng katawan, o sana sa kaitaasan. Ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Magtindog kamo kag magbayaw sang inyong mga ulo. Amo ini ang mensahe nga ginhambal sang aton sang Ginoo sang sining nahauna nga Domingo sang Adbyento. Sa pihak sang kabudlayan nga aton ginasumalang tungod sang pandemya, ang Ginoo padayon nga magapasalig sa aton nga hindi kita maguntat sa paglaom kag pagpaabot tungod siya kaupod naton kag malapit siya sa aton. Mga utod, kilalahon nato ang aton mga sala. Agud nga mangentakus kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Nagakompesar ako sa Dios nga magagagahong sa tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala, busa nagampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga ngala sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa aton ang Diyos nga makagagahong sang tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Mangamuyo kita. Ulang itnor nga may ang amon mga tagipusuon
nagahandom sang kainit sang imo paghigugma, kagang amon pangurahuna, nagapangita sang kapawa sang imo pulong, dugangi ang amon kalangkag para kay Kristo nga manluluwas, kagatagi kami sang kabakod, nga magtubo kami sa paghigugma, agod nga sa iya pag-abot, magkalipay kami sa iya presensya, kag magabi-abi sang kapawa, sang iya kamatuoran. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa mga nagapalangluyan nga katawhan, ang propeta nagbantala, magpakaisog kamo, ang manluluwas magagikan sa panimalay ni David. Upod sa iya ang pagkamatuod, kag ang pagka-integridad magasugod. Ang pagbasa gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Ang Ginoo nagsiling, magaabot ang tion nga pagatumanon ko ang akon saad nga akon ginihimo sa mga tawo sang Israel kag Juda. Sa sadto nga tion, pilion ko subong hari ang isa ka kaliwat ni David nga mangin kaangay niya. Ini nga hari magahimo sing matarong kag nagakaigo sa bug-os nga duta. Ang mga tawo sang Juda kag sang Jerusalem pagaluwason kag magakabuhi nga wala sing katalagman. Ang syudad pagatawgon, ang Ginoo matarong. Ang pulong sang Dios. Sa imo, o Ginoo, nagapangamuyo ako. Sa imo, o Ginoo, nagapangamuyo ako. O Ginoo, ipakilala man ini sa akon. Tudloi ako sa pagkabuhi, suno sa imo kamatuuran. Kay ikaw ang Dios nga magaluwas sa akon sa bug-os nga adlaw, kag nagasalig ako sa imo. Sa imo, o Ginoo, nagapangamuyo ako. Ang Ginoo matarong kag maayo, ginatudloan niya ang mga makasasala sa dalan nga ila pagaagyan. Ginatuytoyan niya ang mga mapainubuson sa matadlo nga dalan, kag iya sila ginatudloan sang iya kabubuton. Sa imo, o Ginoo, nagapangamuyo ako. Sa gugma kag katutom, iya ginatuytoyan ang tanan nga nagatuman sang iya kasugtanan, kag kasuguan. Ang Ginoo abyan sang tanan nga nagatuman sa iya, kag ginatudloan niya sila sang iya kasugtanan. Sa imo, o Ginoo, nagapangamuyo ako. Si Jesus nagkari sa pagbag-o sa aton, paagi sa pagtubo sa paghigugma, kag pagkabuhi sing madalom sang aton pagtuo. Ginapadali naton ang iya pagkari sa kalibutan. Ang pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Tesalonica. Mga utod, kabay nga ang Ginoo magpatubo sang inyo gugma sa isa kag isa kag sa tanan nga mga tawo, kag mangindako ini subong sang amon paghigugma sa inyo. Sa sini nga paagi, mapalig-o niya ang inyong mga tagipusoon, kag manginhimpit kamo, kag manginbalaan sa atubangan sang aton Dios na Amay. Kung mag-abot ang aton Ginoong Jesus, kaupod sa iya kaugalingon nga mga tawo, sa katapusan, mga kauturan, nakatuon kamo sa amon, kung ano ang nagakabagay kag pagkabuhi, agud mapahamuot ninyo ang Dios. Kung sa bagay, amuman ini ang inyo pagkakabuhi halin sang una.
Kag karon nagapangabay kami kag nagalaygay sa inyo sa ngalan sang Ginoong Hesus nga mag-uswag kamo sing labi pa kay nahibal-an ninyo ang mga sugo nga ginhatag namon sa inyo paagi sa gahom sang Ginoong Hesus. Ang pulong sang Dios. Bisan sa tion sang katalagman, ang mga Kristiyano padayon nga nagalaom sa paala-abuton. Paagi sa kabuhi sang gugma, mga muyo kag pagpulaw, nagaaman sila sa pagsugata sa Ginoo. Ipakita sa amon ang imo kaluoy o Ginoo. Ihatag sa amon ang imo kaluwasan. sa inyo. Kagyara man sa inyo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Sa Jesus nagsiling sa iya mga bintutonan, sa sadto nga tion may mga tanda nga makita sa adlaw, sa bulan kag sa mga bituon, ang tanan nga mga pungsod sa duta magakurog sa kahadlok sang dinaguhob sang mga balod sa dagat. Ang mga tao magakalipong sa kahadlok samtang nagahulat sila sang magaabot sa bugos nga duta. Kay ang mga gahom sang kahawaan pagapatalangon sa ila kinaandan nga alagyan. Dayon ang anak sang tawo magapakita nga nagakari sa mga panganod nga may dako nga gahom kag himaya. Kunini nga mga butang mahanabo, magtindog kamo kag magbayaw sang inyo mga ulo, kay ang inyo kaluwasan malapit na. Magbantay kamo kag hindi magpatuyang, hindi magpahubog-hubog, kag hindi magpalibog sa sining kinabuhi. Base yadtong adlaw magaabot sa inyo sing hinali. Kayadtong adlaw magaabot subong sang isa ka siud sa tanan nga mga tawo sa bugos nga duta. Magbantay kag magpangamuyo kamo perme. Agud nga may kusog kamo kag hindi maano, kunini nga mga butang mahanabo, kag makatindog kamo sa tubangan sang anak sang tao. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Pinalangga nga mga anak sang Dios, ari na kita sa panahon sang Adviento.
may ginapaabot kita. Kag ano ining aton ginapaabot, ini ginasaysay sang mga balasahon karon nga Domingo. Ang unang balasahon halin kay Jeremias nga propeta. Ginasiling diri nga ang Dios may promesa. God has a promise nga magapadalas siya sang Pangulo, sang isa katagdumala, isa ka leader, halin sa kaliwat ni Haring David. Kag ginahambal sang Dios ini nga promisa sa tawo sang Juda kag Israel, sa tion nga magkamo ang ilang nga pagpangabuhi, may pagbinahin-bahin ang mga tao, may pagpanghimulos. There was oppression, mga kauturan. Kagang promesa sang Diyos, ining akon ipadala halin sa kaliwat ni Haring David, magadala sang katarungan. Justice, mga kauturan. Kag ini siya pagatawgon ang Ginoo matarong. The Lord is just. God is just. So ang promisa sang Diyos sa mga tao, magadala sang Pangulo kag leader nga magapatigayon sang katarungan, justice, mga kauturan. Ano ang aton kahimtangan? May matarong kapag pangabuhi kita? O kung nagapangibabaw ang injustices sa aton? Mga kauturan, ang promesa sang Ginoo stands, mga kauturan. Ang promesa sang Ginoo iya nga pagahimuon. Magapadala sa sang somebody nga magadala sang justice sa aton pagpangabuhi. Ang ikaduha nga balasahon halin sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga Thessalonica. Paano naton i-welcome? Paano naton abi-abihon ang ipadala sang Ginoo? Ano ang dapat naton himuon sa aton nga kaugalingon? Number 1, siling ni San Pablo, magtubo kamo sa paghigugmaanay. This is the best preparation we have for the coming of the God of justice. Kita mismo magtubo sa aton nga paghigugmaanay kag pagbinuligay. Ikaduha, magmanginbalaan kita. Amo ini yung matahong nga pag-welcome naton sa Ginoo. Isa ka pagpangabuhi nga santo, isa ka pagpangabuhi nga balaan. Kag ikatatlo, mga kauturan, hambal ni San Pablo, may pakigugma kita, may pagkabalaan kita, apang ang siling ni San Pablo, dugangi pagid, mag-uswag kamo sa inyo pagigugma kag sa inyo nga pagkabalaan. Ang isa kalikawan naton sa aton pagpangabuhi, mga kauturan, amo ang pagkatamad. Pagkatamad. Dag-on kita sa pagkatamad sa pagpangamuyo. Dag-on kita sa aton pagkatamad sa pagsimba. Dag-on kita sang aton pagkatamad sa pagkamabinuligon. Dag-on kita sang aton katamad
sa pag-inakop sa aton isig katawo. So ang siling ni San Pablo, i-welcome naton ang pag-abot sang Ginoo. Be holy. Love, dugagi, maglab kita magpigugmaanay. Kag sa katapusan sila ni San Pablo, dugangi pagit, i-cultivate pagit inang mga virtues sa inyo. Mga kauturan, katahom, sa mga panukyan ni Jeremias o ni San Pablo sa aton sa pag-welcome sa Ginoo, mga kauturan. Karon ang Ebanghelyo, sunod sa kainlog San Lucas, nagasugid sa aton. Sa mga signs, hinali mag-abot na ini, mga kauturan, may mga signs. Dinaguhob sa mga balod, mga kauturan, upheaval in the heavens, mga kauturan, apang ang pinakapunto amo ining aton kalibutan, mga kauturan, agi lamang. Transitory ini, mga kauturan. Kag sa pag-abot sang Ginoo, magadala siya sang renewal, pagbag-o sa aton nga pagkabuhi. Amo inang pagadalon sang Ginoo, bag-o nga kabuhi, a new heaven and a new earth, mga kauturan. So i-welcome naton ina. Kag paano naton i-welcome ina ang siling ni San Lucas, mga kauturan? Ang siling ni San Lucas, stand straight, stand up straight, mga kauturan. Alert kita. Hindi kita magpatamad-tamad, hindi kita magpaluya-luya, maabot na bag-o sa aton kabuhi. Stand up straight, kay mag-aabot ang Ginoo na magadala sang kahilwayan sa aton, bag-o nga kabuhi. So, mag-eager kita sa aton kabuhi. That eagerness, that isa ka pagkapagsik sa aton nga pagkabuhi. Kay may paabuton kita na igapahatag sang Dios para sa aton. Ay kaduha nga hambal ni San Lucas, mga kauturan, hindi magpatuyang. Be sober. Do not be addicted to a kind of a lifestyle diri sa kalibutan nga nagapatay sa aton sensibilities. Patuyang, mga kauturan. Patuyang sa tubangan sa social media. Patuyang sa tubangan sa electronics. Patuyang sa tubangan sa tanan lamang, mga kauturan. Ang time naton astas kagahod dira lamang, and we become insensitive to the Spirit, mga kauturan. Sa tinaga ni San Lucas, hindi magpahubog-hubog, hindi magpatuyang. Mga kauturan, anything that makes us an addict, mga kauturan, na we no longer become sensitive to the presence of the Lord. Kag ikatatlo nga panugyan ni San Lucas, mga kauturan, pray, pangamuyo gid. Pangamuyo gid. Kataho, mga kauturan, nga ang time naton during the day is spent on prayer. Kagang imo ginaubra, ang ordinary nimo nga ginaubra, make it your prayer to God. Magabiyahe ka, make it a prayer, Lord. Pagabiyahe ako,
ining akon pagbiyahe, this is for your glory. Magaobra ako sa tiyandahan, magabaligya ako. Ginoo ining akon nga ginaobra para sa imo himaya. In other words, awareness of the presence of God. Aware kita. Bisan ano ang atong nga ginaobra sa sulod sang balay, panglaba, pamalansa. Aware kita sang presensya sang Dios. Kag at kun amoy nang atong ginahimo mga kauturan, we are preparing ourselves sa pag-abot sang ginpromisa sang Dios. Salige mga kauturan na ang Dios magatuman sang iya promesa. Kag ang promesa niya para sa aton kaayuhan kag sa aton kaluwasan. Palihog magtindog ang tanan. Aton subuong himuon ang blessing sa aton Advent wreath. Pagbindisyon sa aton Advent wreath. Si Kristo nagkari sa pagdala sa aton sang kaluwasan kag siya nagsaad nga magkakari liwat. Mga muyo kita nga mangin handa sa tanan nga tion sa pag-abi-abi sa iya. Ang aton sabat, karika o Ginoong Heso Kristo. Karika o Ginoong Heso Kristo. Nga ang panahon sang Adbyento magabukas sa ang aton mga tagipusoon sa paghigugma sang Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Karika o Ginoong Heso Kristo. Nga ang kapawa ni Kristo magawala sang kadulom sang sala, mga muyo kita sa Ginoo. Karika o Ginoong Heso Kristo. Nga ining korona magapahanumdum sa aton sa pag-aman kag pag-abot ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Karika o Ginoong Heso Kristo. Nga ang panahon sa pagkatawo magapuno sa aton sing paghidait kag kalipay, samtang kita nagatinguha sa pagsunod sing halimbawa ni Jesus, mga muyo kita sa Ginoo. Karika o Ginoong Heso Kristo. Pangamuyo sang pagbendisyon. Ginoo nga amon Dios, amon ikaw ginadayaw dira sa imo anak nga sa Heso Kristo. Siya ang Emmanuel, ang paglaom sa mga katawhan. Siya ang kaalam nga nagatudlo kag nagatuytoy sa amon. Siya ang manluluwas sang tagsa kakapungsuran. Ginoo nga amon Dios, ipadala ang imo bendisyon. Samtang amon ginasindihan ang mga kandila sining korona sang Adbyento, kabay nga magdali kag dili na magdugay ang iya nga pag-abot, ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Tanan kita
Nagatuwa Nagato ako sa isa lamang ka Diyos, Amay nga makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sanduta, sa tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuo ako sa isa ka Ginoo nga si Hesukristo, bugto nga anak sang Diyos nga ginanak sang Amay, sa wala pa ang kalibutan. Diyos gikan sa Diyos, kasanag gikan sa kasanag. Diyos nga matuod gikan sa Diyos nga matuod. Ginanak siya, wala gintuga, isa sang kinaugali sa Amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga, tungod sa aton nga mga tao, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kaginpanamkon siya ni Marias, nga birhen sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tao. Ginlangsang siya sa krus tungod sa aton sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos kag ginlubong. Kag nabanhaw siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan, kag nagkayab sa langit. Naglingkod sa tuo sang Amay, kag magakadi siya liwat nga mahimayaon sa pahukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa Amay kag sa Anak, upod sa Amay kag sa Anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuo ako sa simbahan nga isa, Santa Katolika kag Apostolika. Nagatuo ako sa isa lamang kabunyag sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Sa iya gugma ang aton Amay sa langit nagpadala sang iya anak sa kalibutan, sa paghatag katumanan sang aton mga ginalauman, kag paghatag sa aton sing walay katapusan nga palaabuton, magsiling kita sa iya, o Ginoo, ikaw ang amon paglaom. O Ginoo, ikaw ang amon paglaom. Para sa simbahan, agud mahimo naton nga mapatihan ang ebanghelyo paagi sa aton pagpasanyo sang katarungan kag paghigugma, mga muyo kita. O Ginoo, ikaw ang amon paglaom. Para sa mga tawo nga nadulaan na sing paglaom kag kaisog, ilabi na yadtong mga nahalitan sang COVID-19, agud mapabalik naton ang ila paglaom paagi sa pagsad sang mga maayong nga kalibutan upod sa ila, mga muyo kita. O Ginoo, ikaw ang amon paglaom. Para sa mga Kristiyano nga nagapangabuhi bisan diin, agud nga hindi sila makahuya sang ebanghelyo, kundi nga ila ibantala ang iya mensahe sang paglaom paagi sa ila pagnaksi, mga muyo kita. O Ginoo, ikaw ang amon paglaom. Para sa atong tanan nga yari diri, agud magpabilin kita nga mainamdanon dira sa aton pagbukas sang aton kaugalingon sa pagbag-o sang Dios paagi kay Hesukristo, mga muyo kita. O Ginoo, ikaw ang amon paglaom. Para sa aton mga utod nga nagtaliwan nga ginaghulat sang kaluwasan, kabay nga maagom na nila ang kalipay kag kabulahan nga dayon, mga muyo kita. O Ginoo, ikaw ang amon paglaom. Ginoo nga amon Dios, ginahigugma kami kag gani ginapaabot mo man, nga himuon namon ang imo kaayo kag katarungan, nga makita sang tanan, itugot nga ang imo anak, magpabilin sa amon karon kag sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa ngalan sa imo, nangalin sa kaubutan mo,
palihog magtindog. Pagamuyo kamo mga uto, dagod ang aton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos, amay makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imong nga kamot sa kadayawan kag himayaan sa iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan ka sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, ginahalad namon ining tinapay kag vino, gikan sa mga bugay nga imo ginha, hatag sa amon batuna ini, kag kabay pa nga ining sakripisyo nga amon ginasa ulog, sa sining mamalasyon nga kinabuhi, maging kalikunan sang kaluwasan nga dayon para sa amon, ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Bayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Takus kag angay ki. Takus sa gagagin nga magpasalamat kami sa imo, santos nga may pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kaysa pagpaubos niya sa iya kaugalingon sa inahauna nga pagkari sa buong tawo, iya gintuman ang plano nga imo ginbukos ang una paghid kag iya ginbuksan para sa amon ang dalan sang kaluwasan agud nga sa adlaw sang iya mahimayaon nga pagbalik, madangat namon ang mga saad nga amon karon ginapaabot sa dako nga kahidlaw, gani upod sa mga angeles, mga arkangeles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sing walay untat, sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga ersito, napuno ang langit kang tuta, sa imo himaya, sana, sa may taasan, mayawon ang napakarisa, ngalan sa Ginoo. Santos ikaw nga to Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos, gani padalang imo Espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon galawas kag dugo sa amon Ginoong Hesus Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, iya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo kag iya ginpanagtag sa iya mga gintuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan kag magkaon sini, kay niya mga akong lawas, kay gatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis, nga nagapasalamat liwat kag yanigan palibot sa iya mga gintutonan, nga nagasiling, magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay niya mang kalis ang ako dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan kakasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo.
Garamay, ang maganhalad sa imong tinapay sa kabuhi kadi sa kalawasan, sa pagsahulog naman sa kandumanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi nga magatakos, sa pagatubang kag pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa hamon, nga nagambit sang lawas kag dugo ni Kristo, o ginodong dumang imo simbahan na lapnag sa buga sa kalibutan, himpita sa paghigugma upod sa amon Santo Papa kasi Francisco, sa amon Obispo kasi Patricio, sa amon Obispo Emerito si Vicente, kag sa tanan nga kabarian, dumdumag mga sakop sining amon katalingban, labi na gina mga kalag nga amon subong ginapamisahan, sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw, dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabian, patuna sa pagtanaw sa iyong may mayaon nga rawong. Kaluoy man kami, nga diri karon nagatambok, agon mambit namon ang kabuhi nga walay katapusan, magdayo kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de los Sang Dios, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles, upod kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Pagi sa iya, pud sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, o Diyos Amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag gimaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kag insugo sa katon maluluwas, kag suno sa iya gintudlo, magamuyo kita sa may dako nga pagsalig. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, natagi kami sang pagdaait sa amon mga inadlaw. Buligya kami agad maluwas kami gihapon sa sala, kag balik una kami. Sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw,
nga amon ginalauman nga magabalik sa Hesus Kristo nga amon man luluwas. Kay imo ang gingharian, hanggang ganang himaya sa mga tuig, sa mga Ako namin sa Kristo, ka nagsaling sa mga apostolas, ang paghidaat ginabilin ko sa inyo, nga akong paghidaat ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang nga man makasala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan, kag suno sa imong ginsaling, natagi siya sa paghidaat kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi, kang nagahari, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidait sa Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa iyo. Maghatagay kita sang paghidait sa inyo tanan. Poderosang Diyos, na nagawala sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka. Poderosang Diyos, na nagawala sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka. Poderosang Diyos, na nagawala sa mga kasalanan, ihatag mo sa amon ang Iyari ang kordero sa Diyos, ang nagawala sa mga sala sa kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan, apang imit lang lamang ang isa ka pulong, kang ang akon kalag mag-aayo. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sang Espirituhanon nga pagkalawat. Ginoong Jesus, nagatawa ko nga yara kagit matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginaygugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang ka naghandong sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa siningation, tungod ka hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, magkarikabisan lamang sa espiritual nga pamagi sa akon tagipusoon. Nagakos ako sa imo, ito kasubong ari ka na sa akon, kag nagayusa ang akong bugos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti, magpadayo ako sa imo. Amen.
Makabuyo kita. O Ginoo, kabay nga amon pagkalawat, magbulig sa amon sa pagpakamahal sa mga butang nga langit noon. Samtang kami nagakabuhi diri sa duta, kag sa paghangad sa mga kayuhan nga wala sing katapusan, ginapangayo na mo dinhi sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magluhod para sa pagpangamuyo sang orasyo emperal. O Diyos nga amon amay, O maluluyon kag mahinuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtublag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot, dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sa sining balatian, agud matap na ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyon ni ang amon mga pagpanikasog sa paggamit sin bakuna sa pag-untat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas, kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sang ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas, kabakod sa ila panugyanon, pagdampigikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit, kabay sila mag-aayo sa gilayon, amligi ang mga nagatatap sa ila, hatagi sang kapahuwayan nga dayon ang mga nagtaliwan na, hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang paghangkat agud magpanikasog kami para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagpulig sa mga nagakinahanglan. Kabay, ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig balunod ang ginatugon sang pulong sang Dios sa sining panahon.
Time check, 30 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sang aga. Mga kabombo, good morning liwat no kag subong aga Domingo, November 28, 2021. So ikaapat o kung ikaw ulihi na nga Domingo sa bulan sang Nobyembre mga kabombo dugay. Magasulod na kita sa bulan sang Disyembre no, December 1 na dugay. Kay 3 days left na lang gid no, sumugod subong. Antis magsulod ang bulan sang Disyembre. So once again, good morning sa inyo tanan, no? Sa mga kabombo, kag sa aton nga mga listeners and viewers sa Facebook Live, kag also sa YouTube channel, man sa nga Bombo Radio Bacolod, no? Hindi ka mo magkalipat dira nga mag-subscribe man, no? Kay i-search lang dira ang Bombo Radio Bacolod sa YouTube, no? Then please click ka subscribe para ma-update pagi kamo sa mga latest information no, sa mga balita kag mismo syempre sa mga kalingawan man no, pwede niyo matanaw man sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. So subong aga mga kabombo aton to nabatian lang gid man ang bago lang gid natapos nga Santos nga misa kaupod sa kay Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish. So mga kabombo ti subong aga bangon na no, kag mag ano na dra sa inyo nga mga nga mga talapuson sa sulod sang balay subong nga Domingo, subong nga ti Family Day. So subong ti ari ni nagatelipon sa sulod sang panimalay para mag inopdanay naman. So subong nga gati ato man balikan ang patrol ko sa Bombo Carnami Defensor kag chikeron to nato ng sitwasyon no sang bago lang ginatapos nga Santos nga misa sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, sa Bombo Andrew, good morning. Upod din naton subong no si Monsignor Felix Pasquin Bombo Andrew ti mayo gid niya aton sini nga adlaw sa subong bisan nagaulan Bombo Andrew ang aton sini nga mga kauturan nga nagapadulong diri sa Our Lady of Candles ti wala gid sa gihapon nagakulang yan no na madamo sa gihapon ang tag sumiliba sa Our Lady of Candles Bombo Andrew. So ari si Monsignor Felix Pasquin upod naton sa subong. Father, good morning. Mayong aga, mga kabombo naton, Bombo Andrew, Yes, Father, good Bombo morning. Carla, kag tanan naton nga sumulunod kag tagpalamati, mayong aga sa inyo tanan. Isa ini kabag-o nga kabuhi sa aton. Ang pagsugod sang bag-o nga season o kon liturgical year, ang panahon sang Adbyento. Panahon ini sang pagpaabot. Kag ang ginapaabot naton amo ang aton Ginoong Hesukristo na nag-abot na sa iyang unang pag-abot sang natawo siya diri. Kag ang ikaduha nga ginapaabot naton amo ang iyang second coming. So ini tanan aton nga paghahandaan. Kakatahom sang mga panugyan sang pulong sang Dios sa aton karon nga Domingo. Ang Dios nagapromisa magpadala sing isa ka pangulo, isa ka leader nga magadala sing katarungan. Karon paano naton i-welcome ini? Ang pag-welcome naton suno sa panugyan sang pulong sang Dios ni San Pablo kag ni San Lucas amo gid ini magpakabalaan kita, magpangamuyo kita, maghigugma kita sa isa kag sa isa. Pagi sa sini nga klase sang pamatasan, kag sa ini nga klase sang pagginawi, ang aton nga kabuhi, isa ka kabuhi isang paghanda sa pag-abot sang Ginoo sa aton. Pangamuyo, paghigugma, pagkabalaan. So, amo to, Bombo Andrew, no, ang mensahe ni Monsignor Felix Pasquin sa ating tanan, Bombo Andrew. So, kamusta ho naton, Bombo Andrew, ang activity diri kagahapon? So, Father, kamusta? Kahapon, naghiwat kita diri sang vaccination, kag kinakalipay naton, kay mga isa kagatos katawo ang nagpa-vaccinate diri kahapon. Kag pagkatapos na-vaccinate, may dala pa sila nga bugas, pauli. Kag may dala pa nga dilata, pauli. So ini tanan isa ka serbisyo sa aton, sang aton mga utod nga maalwan, nga naga-encourage sa aton tanan, agud malabot naton ang herd immunity. Sa diin makahatag ini sang dako nga proteksyon sa aton tanan. Apang bisan nga na-vaccinate kita,
aton gyapon i-observe ang mga health protocols, social distancing, paghugas ang kamot, pagsuksok sang face shield, face mask sa aton nga kaugalingon. Kamag-andam kita all the time. Kaglabaw sa tanan, hindi gid kita maguntat sa pagpangamuyo. Yes. So Father, ining 100 nga nilo nga nabakunahan, ano ni sila taga diri o kung meron sa iban nga yara sa iban nga barangay diri sa syudad sa Bacolod? 90% taga diri sa aton, kay may mga 10% man kay sa iban nga lugar kay nakahibalo man sila pagi sa aton Bombo Radio, ang mga palibot naton nga mga communities, no? Nakahibalo sila kag nag-alabot man sila. Kag may ari ganay kahapon nga natapos na apang nagingagaw gid siya, apang wala gid siya makaabot. Pero nagingagaw siya coming from another community. So Father, next nga ang vaccination drive sa no? Amo naman lang to ang katapusan naton. Okay. Kay may ara naman kita sa mga bati naton, sa mga Jollibee, sa McDonald's, gasigi man adlaw-adlaw. So amo isa ini kapag encourage sa aton tanan nga magpabakuna gid kita tanan. Okay. So Father, amo na congratulations gid sa inyong patinggayon nga vaccination drive diri sa may Our Lady of Candles ti Bombo Andrew 100 na sa mga kauturan naton ang nabakunahan kag kahapon kag nagapasalamat gid dinhi sa Monsignor. Madamo gid nga salamat sa tanan naton nga mga sponsors nga nagpatinggayon, kay Femi sa Mercy, kag sa mga nagdaabulig, hatag bugas, kag sa mga dilata. Kag ang importante, salamat gid sa aton nga desire sa pagbulig sa aton mga isig katawo nga paproteksyonan batok sa COVID-19. So Father, congratulations and thank you so much gid no. Salamat gid no sa pag bulig sa aton sini nga mga kauturan. Thank you so much Father. Salamat gid. So Bombo Andrew, amo to no, kanami gid no ang aton sini nga mga kauturan. 100 gid kagahapon ang nabakunahan diri sa Our Lady of Candles Bombo Andrew. So last na atong vaccination drive diri sa Our Lady of Candles kay ti madamo naman subong nga mga vaccination area diri sa syudad sa Bacolod nga pwede ikaw makapabakuna Bombo Andrew no. So wala na gid sang una do ka budlay pa magpabakuna Bombo Andrew. Basta subong hapos na lang gid kay bisan diin bisan sa barangay gani nagapadulong ang mga nagapang bakuna Bombo Andrew. Mayo gid na no kay mismo mga simbahan bala. May mga inisyatibo na lang sila man bala Bombo Carla nga kami ariban tuod nga mga kauturan naton nga hindi bala magpabakuna. Ti basic pa lang paagi man sa simbahan maganyat man sila blang magpabakuna. So tiya mo na mismo si Monsignor Felix Pasquin kampanya niya gid ang vaccination drive no. Especially dira sa ilang simbahan sa Our Lady of Candles ikapila na ni gani Bombo Carla nga vaccination drive nila ikatatlo na ni no. Yes, ikatatlo ni nga vaccination drive diri sa may Our Lady of Candles Bombo Andrew. Well, at least bala no ang simbahan biskan tuod ang simbahan gamay lang tuod ang numbers ang possible nga mabakunahan. But at least ang inabi nga mga number of persons na mention to kay na ni Monsignor kag ni mo man kaina nga all in all 100 ka mga vaccinated na no. Kung mga vaccinees na Bombo Carla ang nakabaton sa first dose ni nila o kung first dose and second dose na ang nagdungan ni kurong first dose kag second dose no. Yes no base sa mga previous to bilang pagpatigayon man sang vaccination drive sa Our Lady of Candles. Mayo na ini kaya bisan papaano gagmay nga number sang mga komunidad no atong mga kauturan. Pero at least bala Bombo Carla dugang na ini no a number sa aton nga paglagas man sa herd immunity diri sa syudad sa Bacolod. So maayo ini nga programa man sa simbahan no. Tani bala ang simbahan maamo manitanan no. Tani lang no Bombo Carla. Maging sakto gina Bombo Andrew no. So depende na no, sa mga sponsors kung sa diinin sila magpatigayon sa ila sining vaccination drive Bombo Andrew diri gani mera sa nag-sponsor sang bugas no. Matapos ang bakuna may ibalo na ini sila yang bugas kag dilatas sa Bombo Andrew. Ate amo ginada dapat no. So kung sino pa bala negotiate ka no. Parang iban bala maganyat gid bala nga magpabakuna. But we know naman nga may mga vaccination centers kita diri sa Bacolod nga damo na gid vaccination centers diri sa aton no kagang iban ti mayo pasalamat kita gani Bombo Carla
nga pagbaton bala sa nga vaccine sa naton bala subong no, especially sa mga kultura naton kay na-mention mo na tsakto gitong na-mention mo kaina nga sa una mabudlay gidya i-encourage ang kadamaan nga mag-undergo vaccination, but subong because sa mga privilege, because sa sining nga paghalog man sa ato nga mga restrictions, kaya tanan do na ano na sa nga magpabakuna, do gusto na magpabakuna, no? Ang iban ganito gusto nga ang iban ganito kapamilit na nga bakunahin ako, no? Kasi sa una ikaw pa yung ginapamangkot nga mapabakuna ka. Ay, di ko na mapabakuna kay amo ni matabo sa ako, amo ni. Yes. Subong sila na yang kapalapit, gusto ko na magpabakuna. So muna ba lang positive nga result subong kaya mabatsagan man nila kung ano nang situation subong mo. Kag makita nila kung anong pribilehiyo based ang mga fully vaccinated kag wala ka pa yan na bakunahan. Kag syempre ang threat man bala sa self bala sa imong health concern mo man bala Bobo Carla, kung vaccinated ka na nga to no maaragya po ng pagkabala ka pero hindi niya tama no, unlike sa unang unvaccinated pang kadamaan sa aton, grabe pa yung pagkahangawa sa kadamaan na Bobo Carla. Yes, sakto ginaabang ba ano sa mayo ginano madama na sa aton sini nga mga kauturan nga ka-encourage na gid nga mag pabakuna Bombo Andro, pero hindi kita gid makampante bisan magbakuna na ta halungan gid nga pang sa gihapon nato na aton sini nga mga kaugalingon Bombo Andro. Sakto gid natin nga itong mga lokal nga gobyerno ti amo man isla gihapon ang nagatingwa man nga ano gid ang tanan no nga magapaidalom gid bala sa vaccination ti sa buwas ng adlaw daan ang vaccination drive o national vaccination drive sumugod buwas Lunes November 29 tubtob December 1 ati base madamo-damo na ini no ang mga pabakuna ti sa tanan na inang number o kung mga priority groups amo na tanan Bobo Carla ang pwede na ang makapabakuna ti hasta ang mga pediatric vaccination kung mga pediatric A3 o ang mga kabataan ni balang from 17 years old to 12 years old Bobo Carla. So, dalaan naman na di sila sa National Vaccination Day. But, base man mismo sa mga informations pagid, way labot sa November 29 to December 1, base magapatigayan pagidliwat sa another National Vaccination Day, possible sa December 15. But, hibaloon ta pa na, no? Kaya tomorrow was Lunes, November 29, tiamo ni ang formal nga pag-start gid sa National Vaccination Day sa bugos na ina nga pungsod, no? Ti hasta kita diri sa Bacolod, iba tayo tanay, no? Let's hope nga madamo-damo na, no? Ang aton nga mga kauturan nga magpabakuna. Kag maybe before mag-end ang bulan sa December, lapitan kita sa herd immunity o kung malabot na naton ang herd immunity Bobo Carla kag para merry man ang imo Christmas. Yes, sakto ginaabang Padro no. So mamani ang gina-aim gid sang tanan no nga mangin merry ang aton sini nga Christmas Bombo Andro. So muna sa aton sini nga mga kauturan nga nagadwa-dwa pag nga magpabakuna, magpabakuna na kay ting madamo na sang nagpabakuna wala man sa nga may natabo sa ila Bombo Andro. Yes, no, may Christmas wish ka na Bobo Carla. Kag New Year's resolution. Yes. Amo ginapirme ato sini nga priority no. Kag kabay pa nga mangin na Happy New Year gini ang maabot nga 2022 Bombo Ay, sakto gid na no. So bisan amo na lang gid ni bala no ang aton balang ginapangayo lang ang sa adlaw sang Pasko nga ma-okay na ang tanan no kag para magbalik na kita sa normal man naton nga pagpangabuhi Bombo Carla no. So ang kalabanan sa aton magkonto naton ti anong imong Christmas wish ang mabatian naton matapos na ini ang mga lockdowns kag COVID nga ini. But ang COVID hindi pa man ito madula pero ara ang bakuna nga magdepensa para sa aton no kag malayo kita sa nasiling nibi nga mga infection kag magbalik na kita o kung may mga pamahog nga posible nga makabalik sa mga lockdowns. Pero let's hope nga because man sa participation sa kadaman sa atong kag sa publiko base pa lang no malayo na kita sa nasiling nga mga stricto nga mga COVID-19 restrictions sa Bobo Carla. Bobo Carla, madamo gid salamat. Yes, Bombo Andro sugikan diri sa Our Lady of Candles ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Carla May Defensor live dito sa Our Lady of Candles Parish. Kaupod sa kay Monsignor Felix Paskin. So mga kabobotoy atong nabatian man mismo no ang mensahe nga dugang ang mensahe ni Monsignor Felix Paskin kag ang pagpatigay man nila sang mga programs dito no nga makabulig mismo sa komunidad nga ara mismo malapit sa simbahan kangay sang ilaman nga pagpatigayon sa mga vaccination
drive. So time check 46 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 ng aga. Mga kabombo, standby ka mo dira kay Dugay-Dugay, magasugod na ang Good Morning Philippines. Kaupo sa inyo, kaupo nyo kami ni Bombo Ansidol Sorella kag Bombo France Andrew Burgos. Pero antes na maghatag ko na sa planet mga importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!